Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Kahalitan sang bagyo nga tino sa mga infrastruktura sa Negros Occidental nagdangat sa 605 million pesos. Sa Tourism Secretary Cristina Frasco kag Education Secretary Sonny Angara ang nagpadulong sa Negros para magtiglawas sa presidente para ipalabot ng iya bulig sa probinsya. Sa executive briefing, aging patigay ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, nanday Frasco kag Angara, nagdangat na sa masobra sa 605.4 million pesos ang kahalitan. 155 million pesos ang kahalitan sa pananong kag livestock, sunod sa kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Regional Director sa Department of Agriculture. 22.5 million sa fisheries kag damage sa infrastructure ang yara sa 427.9 million pesos. Sunod kay Frasco, sila ang ginpadala ni President Ferdinand Marcos Jr. para ipalabot sa apektado nga pumuluyo nga yara sa gobyerno nasyonal sa pagbulig kag ipabatsyag ang presensya sa national government tubtob nga liwat makabangon. Mga food kag non-food items, health-related relief ang ipalabot lakip na ang medium-term nga bulig para sa infrastructure kag shelter nga kinahanglanon. May 7,876 ka mga balay ang nagkalaguba kag 49,382 naman ang partially damaged. Sunod kay Frasco, personal nila nga ipadangat sa presidente ang sitwasyon kag concern sa mga LGU. Upod si Governor Lacson kag iban pagid nga mga opisyalis gikan sa gobyerno nasyonal, una nila nga ginbisitahan among banwa sa binalbagan. Insiling ni Mayor Emmanuel Aranda nga may 5 million pesos gikan sa presidential office nga igahatag sa LGU. Insiling man ni Aranda nga ginpahayag ni Secretary Angara nga magabulig ang Office of the President sa pagkayo sang dalan, eskwelahan kag taytay nga nagkalaguba. Kayuhon ang taytay sa biaw sulo sa iya nga isa kadako nga bulig sa mga pumuluyo. The presence of national government is felt until the period of recovery. So today, we will have a series of visits to various LGUs to continue the efforts that have already begun from the national government, and that is to provide relief in terms of food and non-food items, health-related relief, and in the medium term, infra and shelter-related relief. We have some IT equipment.